Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. Sa gihapon ang makasalbar nga mask, tapos face shield, social distancing, hugas, okay, with soap and water, and amo gid na siya ang sa gihapon ang basic nga prevention sang mask, face shield, social distancing, 2 ka metros as much as possible, panghugas ng kamot. These are still amo ni siyang upod sang aton nga vaccination. Wala na isang presko, wala na isang chill. I mean, basically still ara pa nagyapon ng ano nga ay naka first dose na ko, pwede na ko yaklagaw, hindi pa na. So limitado man gyapon nga social interactions.